Nagapangasag ka bala? Nagahulig ka bala sang gagmay nga kasag? Ginakuha mo bala ang mga bukakahan nga kasag? Indi na maghulig sang gagmay kag bukakahan nga kasag? Hatagan naton sila sang tion nga magdako kag magpangitlog. Kung magdako ang gagmay nga kasag kag magpangitlog ang mga bukakahan. Damo pa nga kasag ang mahulik sa dalayon. Damo pa nga kasag ang aton makaon. Ibalik sa dagat ang gagmay kag bukakahan nga kasag. Mangin responsable. Magbinuligay kita para sa BUAS damlag nga damo sang kasag. Pahanumdom haling sa BFAR USAID Fish Right kag RMN. Ang kaupo ninyo sa responsable ng pagpangasahan.